Naglabot sa 3,432 tanan ka mga fire incidents o konsunog nga ginrespondihan sang nalain-lain nga mga fire stations sa Western Visayas humaling sang Enero tubtob Desyembre tuig 2024. Sandig sa data sang Bureau of Fire Protection o kan BFP Region 6, yara sa 179 ang fire incidents nga na-record sa probinsya sang Aklan, 313 sa Antique, 285 sa Capiz, 135 sa Guimaras, 1,333 sa syudad kag probinsya sang Iloilo, kag 1,227 naman halin sa Negros Occidental. Sa nasambit nga numero, 1,166 ang nabalag nga structural fire o kung nagkalasunog ng mga balay kag building, 1,486 ang non-structural fire nga kadaman grass fire sa kasagsagan sang tuman kainit sang tiyempo sang bulan sang Marso kag Abril, 124 ang nagkalasunog nga salakyan kag 696 naman ang ulihi nga na-record sang talatapan. Nagpahanumdum naman ang Bureau of Fire Protection o kung BFP Region 6 nga sundon ng pila ka mga fire safety tips agud malikawan nga mangin biktima sang sunog. Report nagikan sa BFP Region 6 ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.